Rivera, ikaw nakigsaad sa Ginoo karon, nga imo siya batonon, nga imo bugtong kag personal nga manluluwas, kag ikaw nagbaton sa iya, nga bisan ano oras, anong matabo sa aton kinabuhi, naara kita sa sabakan sa Dios, kag sa iya pagbalik, isa ikaw nga pagaluwason niya upod sa mga kauturan. I, as a minister of the Gospel of Seventh-day Adventists, will baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.